sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Nahambalan lang, kabataan dapat hindi kalakip sa istoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina sa subong. Ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang mangin kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Bayo nga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kagbugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Tingog sang Kabataan Radio Program. Diri lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Subong adlaw Domingo, Agosto 9, 2020. Programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon. Kag programa para sa kabataan sa Bacolod kag Negros Occidental. Nga nagahatag sang pugal sa probinsya. Ako ang inyong radio host subong nga aga. This is Aksyon Dale Salazar. Happy Sunday mga ka-aksyon. Kamusta ka mo dira sa inyong sinitag sa tagsag ka mga panimalay? Nakapanyagan na bala ka mo? I hope safe ka mo dira tanana. And of course, a reminder lang sa mga negrense kag taga-syudad sa Bacolod nga stay safe always gid mga ka-aksyon. Sa sininga mga tinion bangod sa COVID-19 pandemic, kadamo na gid sa mga negativity nga makitaan naton. Mabatian sa mga balita whether sa TV, radio ko, newspaper. Bangod sining COVID-19 pandemic ang impact sa aton sining adlaw-adlaw nga pangabuhi. Kung makakita kita sa mga balita nga may mga nagpositive daw nagkurinot gilayon ang aton sining nawong, ang aton nga itsura ag mayara sang fear nga mga ka-aksyon nga possibly base sa ulihi kung hindi kita maghalong kita man nga mga persona nga mga tao ang posible makaangkon man or malatnan sang COVID-19 infection. Pero subong nga Domingo sang aga, it's a nami ang weather naton dire sa may province ng Negros Occidental kag Bacolod City. Hindi danay naton pagpanumdumon ng COVID-19 bangod isa ka inspiring nga istorya ang aton nga igadulong sa inyo subong Domingo sang aga. So we are also live sa aton nga official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Kag syempre mababatian man sa inyong sinitag sa tagsa ka mga radyo sa inyo dira panimalay. 684 kHz mga ka-aksyon And sa subong nga aga, aton makaupod ang isa ka person with disability o kon PWD nga mayara sang cerebral palsy nga ginatawag. Pero ang iya sining kondisyon, sitwasyon, hindi nangin upang para makatapos siya sa pag-eskwela sa kolehiyo. Subong i-check naton ang linya ni Miss Jaffeline Ababaw. Sa aton pag-insyende daw, she's from Sipalay City, Negros Occidental. Ka-inspiring katama mga ka-aksyon nga despite sa iya sinigi na pangatubang nga sitwasyon. Inborn, mayara sang cerebral palsy or CP nga ginatawaga. Pero sa akong nga pag-insyende daw regular ang iya sininga pag-eskwela from elementary, high school, kag college. Tub-tub nga recently nakagraduate siya. So kabahin siya sa ginatawag nga COVID graduate o kon naggraduar sa tion sang COVID-19 pandemic. So subong nga Domingo sang aga aton hibaloon ang iya sininga mga struggles, mga eksperyensya kag ang mga learnings man niya sa pangabuhi. No, despite mala sa nga sinigi na pangatubang nga sitwasyon or condition, despite nga may CP, nagtinguha siya sa gihapon para gid lamang nga makatapos sa pag-eskwela kag matuman ang iya sini nga handom. Live na live sa iyang balay via virtual interview. So ato siya sa iyang balay, ari kita diri live sa studio sang Aksyon Radio Bacolod. Ato na makaupod si Miss Jaffeline Ababaw from Sipalay City. Kag-aton hibaloon ang iya sining istorya kung ano bala mga pagpanghangkat nga iya sining ginapangatubang
tubtob nga nakatapos recently sa pag-eskwela sa kolehiyo. Siya ang nagkuha sang kurso nga Bachelor in Science Elementary Education sa may Cabarrus Catholic College sa may syudad sang Sipalay. So subong gina-check naton ang iya sining linya kay for sure damo dira sa mga kabataan nga wala na gana mag-eskwela nga kompleto man lang bala ang ila sining lawas, wala sang diferensya, wala sang may ginabatsyag nga masakita. Pero ginatamad nga mag-eskwela. No, despite lang nga mayara na sa mga resources kompleto na mga gamit, ang hard work na lang gid ang kulang, ang pagiging tutom, no, para makatapos sa eskwela. Pero ini si Jaffelyn, siya ka modelo, no, role model sa mga kabataan nga pisan nga mayara sa cerebral palsy nga ginatawag. Nakagraduate siya sa kolehiyo mga kaaksyon. Base sa mayoclinic.org, ang cerebral palsy is a group of disorders that affect movement and muscle tone or posture. It's caused by damage that occurs to the immature brain as it develops, most often before birth. So sa initial interview natin kay Ma'am Jaffelyn, inborn ang iya sining cerebral palsy, ang iya sining kondisyon. Pagbunag siya, mayroon na siya sang CP nga ginatawag. This time, makaupod natin via virtual interview si Miss Jaffelyn Ababaw, isa ka PWD. Miss Jaffelyn, happy Sunday! Good morning! This is Dale and welcome sa Action Radio Bacolod. Miss Jaffelyn, good morning! Miss Jaffelyn, good morning! Subong gina-check naton ang linya ni Miss... Yes, mabatian naton si Miss Jaffelyn, no? Live na live siya sining balay. Nakatamyaw siya sang good morning. Wow, kagwapa kay Miss Jaffelyn. First, congratulations kay naka-graduate ikaw sa kolehiyo. Bisan nga mayala ka sang cerebral palsy nga ginatawag. Kanami gid no sang story ka inspiring gid. Yes, good morning Miss Jaffelyn. Kamusta ka Miss Jaffelyn? Okay, good. So first, thank you so much kay positively nag-respond ka sa amon sining invitation nga mangin guest diri sa aton nga pagpangalagad Tingog sang Kabataan Radio Program. Miss Jaffelyn, pwede mo bala ma-introduce ang imo sining kaugalingon? Go ahead. Yeah. Miss Jaffelyn? Good morning, Gumasiwat. Oo, mabatian mo ko Miss Jaffelyn. Aha. Hello, Miss? Miss Jaff? Hi, ako kay Jeffrey ako. Ako kay Gumasiwat. Graduate kasi. Hello? Yes, Miss Jaffelyn. Mabatian namon si Miss Jaffelyn te may tsindihan naton ang sining kondisyon. Yes, Miss Jaffelyn, mabatian ka diri namon. Yes, mabatian ka namon loud and clear, no? Ay naitsindihan namon ang imo sining Yes, Miss Jaffelyn, mabatian ka namon subong Domingo sang aga. Ang tingog mo bala Miss Jaff? Mabatian sa Bugos nga Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. So Miss Jaff, kamusta man ang imo sining pag-eskwela? Humalin elementary, high school kag college, Miss Jaff. Go ahead. Okay na po mo. Hello? Yes, Miss Jaff. Go ahead. Kamusta ang imong sining experience sa pag-eskwela? Tubtob, of course. Congratulations kay nakagraduate ikaw sa kolehiyo. Salamat, Gid. Happy ko na ay kundi
imposible ko. Kaya gusto ko ipakilala siya. Kaya kung tunay na miskin na may kapasanan ka, wala din imposible magandang. So ang hambal ni Miss Jaff, masiya wala sang imposible despite sang imo sining sitwasyon no nga bisan wala bayar siyang ginapangatubang nga masakit or cerebral palsy pero nakagraduate siya sa gihapon sa kolehiyo. Miss Jaff, handom magid bala nga mangin isa ka manunudlo since ang ginkuha mo is bachelor in science elementary education dira sa may Catholic Cabarrus Catholic College sa may syudad sang Sipalay. Tell us kung paano mo nakuha ang ining kurso nga naluyagan mo ang ining kurso Future, Ma'am Jaff Ababaw. Yung gamay pa lang ko. Gando ko lagi gusto ko mag-master. Hindi ko makapatikal hindi ako kapatikal sa iba na ako may gusto na master. Hindi ko gusto na iba pumili ako hambali ako na gusto mo master. Kaya mo kondisyon niyago ako gingging padrayaba na gusto ko mamilita. Kaya doon ako handom at sayang sa handom. Ay, may kaya mo kundi, diba? Kasi hambal ko diba na graduate ko high school, okay na ko. Hindi na ako mapataas handom ay sa ako na sitasyon na imposible na matapos nga mag-isa ako. Ikaw na mismo nagambaw, Miss Jaff, nga nothing is impossible. Ang iba nati ginapananaw nga basi high school lang ang imo sining matapusan, pero from the very beginning, since bata ka pa lang, handom mo gid nga mangin isa ka maestra. So step by step lapit mo na lang mangin malabot ang imo sining nga mangin handom nga sa ulihi mangin isa ka LPT o kon licensed professional teacher, Miss Jaff. For sure, Miss Jaff, kabudlay sa imo sining nga magin agyan. Like for example, sa college may mga internship ina nga ginatawag. So kamusta man ang imo sining nga bilang intern student kag kamusta ang pagdeal sa mga kabataan or estudyante nga kung diin ka nag-OJT, Miss Jaff? Tell us your story. Before kami nag-internship, inakubaan ako. Hindi ako na paano ako. Kaya kakalingam ko. Kaya ko. Pero ang napaminsan ko siya, ang mga bata, basi, maduk siya sa ako. Natuma, maybe, hindi kuya ka naduk sa ako. Kaya, ang discrimination kaya public school, gabi pa kumulood. Kada gabi pa kumulood. Yun, ang mga bata, biskano ka budya lang mo. Pero okay lang kaya ko. Ang napaminsa ko siya, mga bata, may mo. Mga elementary student, yung ang nadyo ko sila madyo hindi mamis ko na nadyo ko nga kasi may amo na kami sa eskwaan. Doon mo na ba siya pero kalutan. Diba kung ko sa mga bata,
nakilala niya ko. Tapos, yung palanggan niya ko ano ko. Kaya wala masing isa kabata nga nahagi ko sa ako sa public school. So, thank you so much sa nga pag narrate mo, Miss Jeff, do nga although may ang inhibition o confer nga during internship period, may mga worry kang basi ang kabataan, mahadok sa imo, bangod sa imo sini nga physical condition. Although, nga makaubra kay sang normal nga gawi sang mga tawo, pero kaluyan, bangod, gid embrace ka sang mga kabataan kung sino si Miss Jaffelina ababaw. So far, Miss Jeff, ano ang memories nga hindi mo malimtan during internship? Anong mga butang nga hindi mo gid malimtan, Miss Jeff, sa imo sining internship? Miss Jeff, pwede mo go ahead. Bikin gambar ulat pun saya bikin dia kasih sa ako di dia nagawa ko naman sulit tapos mamakot ko na kasi hindi ako mambal siya umis kasi hindi ko hindi ko siya patan siya Miss, kami kamat kasama dumi doon kabalo kasama yung amuna ba sila ang biskay kamat doon na ang nila sa kami biska amuna niya ako sita kita ako siya mapagkapag Miss Sejauh kami kaya mambal ko na kaya kasindi lang kami sa ako. Hambali ako umis. Namin ako sa mga bata kasi napasyod niya sa utak kasi dito sa tagipuso. Mambal siya. Doko lang siya mambal niya. Miss, salamat. Hindi ka na malipatal. Hindi ka na kabuti sa puyo. Hindi ko niya ang mga bata na lang gaya sa ako. Bilib ko sa mga bata. Yes. Salamat, Miss Jeff. So nabatian naton si Miss Jeff, no, so no siya naga-adjust ang iya sining nga mga estudyante kundi siya sining nag-intern para gid lamang maka pian-pian or makagiyaman kay Miss Jaffeline Ababaw. Kanami kay bisan mga elementary students ko din siya nag-intern naka-intsyende sa sitwasyon, no, ni Ma'am Jaffeline Ababaw. Kag babatian mo gid the way nga mag-narrate si Miss Jaffeline sa iya sining experience during internship nga mayara sang satisfaction bala nga gina-embrace siya sa iya sining nga mga estudyante. Dapat hindi lang mga estudyante kundi kita tanan nga tawo, we need to be kind regardless ang color, dirang kondisyon sing sa katawo, religion, gender o kung status sa pangabuhi. Amo ni siya isa ka maayo nga example mga kaaksyon nga bisan may mga ginapangatubang kita nga mga physical differences, no, mayara kita sa gihapon sa nga kusog or guts nga labuton sa gihapon ang aton sining nga handom bisan may mga tawo nga nagasiling nga bangod PWD ka hindi ka na maka-live normally bilang isa ka tawo kag malabot ang imo sini nga mga handom. Miss Jeff, basi may nagapamati dira nga mga nangin estudyante mo during internship. Ano ang imo sini nga mensahe for sure nga na-miss ka na nila, Miss Jeff?
Miss Jaff, basi may mga estudyante ka nga nahidlaw na sa imo, ano ang imo sining nga mensahe sa ila? Go ahead. Miss Jaff? Kay, sa mga sinanti ko, kabayo ko, ay ibasin nyo, wala ka. Ang baka sa mga sinanti ko, ay nag-intay ko na hindi ko mag-stop ang mandong binsang mataas ay wala bayan ang mga harap. Iskapigado ka. Makapitan naman yung basibi. Basi mga harap alam dito. Mga harap niya. Nabatian si Miss Jaff suno siya wala sang bayad ang pangarap handom mga kaaksyon despite nga pigado ang pagpangabuhi libre sa gihapon ang maghandom as long as may ara kaya sang mag-strive kagid ya magpaninguha kag may ara sang determination kag hard work sa ulihi mangin fruitful or mangin mabinungahon ang imo sining nga mga balhas ang imo sining nga efforts nga ginahatag sa isa ka butang. So Miss Jaff, last time kita ko mo post sa social media naka-wear ikaw sang toga kag kita ko tong hashtag ng best OOTD ever. Kamusta ang graduation Miss Jaff? Finally nabaton mo ang imo sining diploma no sa kolehiyo kag after pila ka years nga struggle kag pagpaninguha naka-graduate ka na Miss Jaff sa kolehiyo despite sa imo sining masakit. Anong gaya? Bali Miss Jaff, anong feeling after pila ka several years of struggles of hardship? Finally, nakuha mo ng imo sining diploma. Hashtag best OOTD ever. Amo to siyang gin-post mo sa social media nga nagasuksok ikaw sang toga. Kag makita naton ang imo sining yuhom. Anong feeling Miss Jaff? Miss Jaff? Mitaga ko luga. Dambul ako. Pangarap ko misyon na makatapos ko. Kahit doon at imposible ba siya? Wala imposible siya kung basta gandong kayang ba imposible. So liwat Miss Jaffa kanami no kay gina-reiterate or gina-sulit-sulit mo nga wala gid sang imposible no bisan nga mayara kita sa mga ginapangatubang nga problema. So ikaw ya Miss Jaff, believe gid ko sa imo no. Hats off gid ko ya sa imo sini nga mga ginapang-agyan, ginapang struggle. Kun ako guro sa imo nga sitwasyon base hasta lang ko elementary or hasta lang ko high school, pero ikaw nakaya mo no. Elementary nakagraduate, high school nakagraduate, college nakagraduate, kag sa ulihiti kaluyan mangin future licensed professional teacher na gid si Mama Jaff Abago. Amen sina Miss Jaff. Miss Jaff, ano ang mensahe mo sa mga kabataan nga wala ya bala sang mga diferensya sa lawas, wala sang masakit, kompleto naman ang ila sini nga mga resources pero daw ginatamad, anong imo sini nga mensahe Miss Jaff? Nandiyan ka ba siya? Kamad, hindi masatira tao. Sabi niya, may eskwila. Kung
kung may chance na maka-eskwela, go! Kung gusto ka pa, o ano gusto mo, pamisaya, makutumo ko na, ano gusto ko, maano ko, ang iba kasi may kapatanan giskuya, habang mula ako luway. Go! Kung nakapal ka, nasamay ka, away, pamintaya, kung ano mo gusto, kahit wala di posible. Tatinan. Hambali Jeff mga ka-aksyon na kung may asang tsansa nga maka-eskwela, go, no? Namigid sa nga mga palayag ni Miss Jeff para ma-inspire man dira ang aton sila nga mga young people nga nagapamati, nga nagakawad-an na bala sang paglaom nga mag-eskwela nga do complete man ang ila sining nga mga resources, may mga kwarta man, may mga gamit man. Ang pagtinguha na lang gid kag determination na ang kulang. Bisan hindi ka dira tutom, ang importante dira maka-eskwela ka, makatapos kaysa ulihi. Amo na siyang mangin yabi mo, no? Nga mangin successful ka. Miss Jeff, after graduation, nakagraduate ka na, ano ang next nimo nga plano? Ano ang next nimo nga plano or may bucket list ka dira bala sa mga things to do? So nakagraduate na si Miss Jeff, ano ang next nga plano ni Ma'am Jaffelyn Nababaw? Plano ko sana. Hindi ako ang opera. Kasi ang kaso ko ba nga? Bakit hindi ko matulog? Hindi ko pasama ko. Siguro, ang dapat mo ko ano na makakuan siya. Kung makapasa ko, kaya hindi na ko ba makuya? Kaya milisin siya mo. Ikaw na. Boy, makakuan may buit siya. Hindi ka Miss Jeff dapat magkahaldok no bangod naagyan mo na ang pinakabudlay nga mga experiences elementary, high school and college. So subong may fear ka sa gihapon kasi hindi ka batunon in kaso nga magpangita ka sang obra. Kung obra mo gani Miss Jeff before ang mga butang you think hindi siya possible pero nangin possible sa ulihi bangod simo sini nga pagtinguha kag for sure bagod man sa mga tawo simo sini nga palibot nga naga-suporta man nagaupod sa imo sini nga mga handom kag mga endeavors sa imo sini nga pangabuhi. Miss Jeff, sa tanan mo nga mga struggles and experiences, ano ang pinaka lessons nga na-learn mo Miss Jeff? Ano ang mga lessons nga na-learn mo all throughout sa imo sini nga journey sa pag-eskwela tubtob nga nakatapos ikaw sa kolehiyo? Damo mo ko na mga kabudyan dumagim at ako hindi ko na kaya hindi ko kasayang kasayangan sa ginaibo yang iba na mga tao. Nang palarin ako, gaba ko na ako yung kapag kaya ko na wala ni bakak, wala
asahan dito na. Iko, basta ang mabapamyo sibi yakat lang. Nalito lang. Wala punta. Bisa na kabudlay sa stress. Bisa kabudlay din siya. Gansit na siyangko. Unang kabudlay din maging ako. Maging kaya ko itong biskas sa mga naagdangal sa kabuhi ko. Hindi gamay ko. Ayoko nang give up dahil niya. Miss Jaff, may araman sa mga nagapamati for sure nga mga person with disability or may parehas man si mo sini nga may ara sang cerebral palsy, pero ang iba na wala na nag-take courage nga mag-eskwela bangod sang fear, no, ang husgahan sang tawo, i-judge sang tawo bangod sang physical differences. So ano ang advice mo, Miss Jaff, sa mga fellow mo man nga mga PWD nga mayara sang ginapangatubang man, no, sining mga masakit or condition? Anong ma-advise mo sila para ma-uplift man ang ila sining nga spirit kag sundon ka man nila nga nagatinguha despite sang mga problema sa kabuhi? Miss Jaff, anong advice naton sa mga fellow mo man nga mga person with disability nga para makatapos man sila sa pag-eskwela? Ang mamba ko sa mga kapasala pala sa ako, Ang maabay kaya sa mga pilo ko may kapasala na. Bumiting ka lang na iskiya. Kung kaya mo mas, wala niya pasimple. Then, ibutang mo sa imos. Sige po suong kasi mo sa kaya mo. Hindi mo di kaya. Pero kung kaya mo, di ka gamay na. Hindi ka gamayan kung kaya mo ko. Ang gamay, dila ko na mo ko. Mama ko tumoko kunin mo ko kaya ko. Bisa kami kunisyon ko. Mama ko tumoko kunin mo kaya ko ba? Sa mga kaksyon naton nga nag-monitor sila sa tagsa-tagsa ka mga panimalay, if luyag din nyo makita, no, si Ma'am Jaffelina Babaw, please visit ang official Facebook page sa Action Radio Bacolod kay live ta subong ara to siya siya nga balay kay ari kita diri sa studio sang DYEZ. Miss Jaff, for sure damo dira sang mga tawo nga nag-support sa imo, nag-assist, nagbulig, nag-suporta, mga friends mo, family members, kagiban mo pa dira nga mga himata. Ano ang luyag mo nga ipalambot sa ila, Miss Jaff, sa pagsuporta nga wala sila na-give up sa imo, nga updan ka sa imo sini nga handom nga sa ulihi mangin isa ka LPT or licensed professional teacher? Go ahead, Miss Jaff, basi luyag ka nga ipalambot sa ila. Ang una kong pasalamat is my family kay Asia. Wala siya sa kanta ko. Lagi kinigib siya ako sa mga kasmit ko. Gambala. Dap kayo muna. Dap ang problema. Bigyan ka na mo. Sa mga maisya ko. Mga ay nag-give up siya ako. Siya. Sa ako ni ko. At kaya kaganti ko kahit bisa na gamba mga tigay ko na stop. Bakit hindi mo kaya?
gabi ko na, Miss, Sir, akala ko ni, na ang mga teacher, ang mga isya ko di, mga kapagay ko, mga kapagay ko na, as iyan ka, tumila sa ako, sa mga friends ko, nga ang ka, tumila sa ako doon na mayroon sa walilanta, na kapasama ko sa mga tao na kapatid siya ako, na maklip agla, nga pamika, sabi niya, Jack, kayo mo na sa mga tao na kahit ako suporta, ginang maasa na katapos ko. Salamat sa inyo, salamat sa pagsuporta. Ang siyang unaas sa subok. Miss Jaff, saliwat, congratulations sa kagkabay pa nga mangin successful no ang imo sini nga mga future plans kag sa ulihiti. Gusto ko man nga makitaan ka nagatudlo na gid no public man or private school kag syempre believe ko ya si mo Miss Jaff no nga despite gid sa mga ang imo sini nga sitwasyon, never ka na give up. Never ka na give up. Saludo gid ko si mo Miss Jaff kag kabay pa no ang mga tawo nga sa ulihi nga first time pa lang bala makakita si mo kabay pa nga hindi ka nila pag i-judge kag hibaloon man ang imo sining istorya no kay grabe na ang imo sining nga mga ginpangagyan tubtob nga malambot sining imo nga handom nga makagraduate sa kolehiyo. So saludo Miss Jaff, basi may mga friends ka pa dira kag family members nga nagapamati nga luyag mo i-shout out or tamyawon na subong nga Domingo sang aga. Go ahead Miss Jaff, tamyawa ang kutob sa madumduman mo nga mga friends mo or family members. Mama, Bani, tumusita ko. Tita Doti, Tita Beck, Mami, sa mga pakalda ko. Especially sa mga kasmi ko. Na, nasiyama isa talaga ninyo. Sa mga masta ko na ako ay natakpan sa ako. Sa mga estudyante ko na parang ako di ka mo. Sa mga kapabalay ko na parang natakpan sa ako. Sa mga miga ko. Sa taga-medalya na nakuna pa isa ko na kaya ko din makatapos education ako siya para hindi talaga salamat din kay King salamat pamigata salamat din Salamat man, Ma'am Jaff, Jaffeline Ababaw. Thank you so much sa pag-share, Ma'am Jaff, sa imo sining story. Thank you. God bless gid, Ma'am Jaff. Kita lang kita sa social media kay isa ako sa mga naga-follow no sa imo sining account kag syempre gakalingaw man ko sa mga TikTok videos ni Ma'am Jaffeline Ababaw. So visit man or i-add nyo si Ma'am Jaff siya sining social media para malingaw man kamo siya sining mga TikTok videos kay kanami gid kagasagat kay Ma'am Jaff nga magsaot. Ma'am Jaff, thank you so much. Happy Sunday. Good morning. Thank you. God bless. Okay, salamat and God bless you and your family. Alas 12 in punto, Action Radio Philippine Standard Time. There you have it mga ka-aksyon. Nabatian ang storya ni Ma'am Jaffeline Ababaw. Isa ka person with disability, mayroon sang cerebral palsy. Pero naka-graduate sa kolehiyo. Bachelor in Science of Elementary Education sa may Cabarrus Catholic College.
So congratulations kay Ma'am Jacqueline Ababaw, and of course sa mga tao man nga nag-support sa iya nga wala man na nagpugday or wala man nag-give up nga mag-assist no kang magiya kay Ma'am Jacqueline Ababaw. Shout out man siya nga mga friends nga mabatian mo bala mga words of encouragement. Kaya mo na Jap, ari kami diri permi sa imo. Go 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 lang. And syempre, anong learnings nga naton sa aton sining pangalagad ka emotional nga episode subong Domingo sang aga, pero syempre kanami I hope nga may na-inspire kita dira nga mga PWD or iban dira nga mga tawo nga magtinguha no nga makatapos sa eskwela. So good luck kay Ma'am Jacqueline Ababaw. And kabay pa nga sa ulihi mabalitaan naton Jacqueline Ababaw nakapasar sa professional license examination para sa mga manunudlo. And sige lang, kay i-update na to, no? Kaso nga may mga asaulihi, makapasar si Ma'am Jap, no? I-update na to ng aton sining mga ka-action. And God bless siya sining pag-review and sa uli pag-take sang licensure examination. Alas 12:01 Action Radio Philippine Standard Time sa mga late tuners natin nga mga ka-action. If you miss ang subong episode sang Tingog sang Kabataan Radio Programa, magbisita lamang sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod para sa replay sang Facebook Live. And gina-invite naman gali ang piladira natin ka mga ka-action nga follow nyo man ang concerning page, no? It's Dale Explains sa Facebook page. It's DALE Explains, no? Para for more news, information, and iban pa dira nga maganap sa aton sining kabuhi. So salamat gid sa mga ka-action namon nga nagupod subong Domingo sang aga. Salawat niyang tingog sang Kabataan Radio Programa. Kabatian sa Action Radio Bacolod sa kada Bingo nga adlaw. Las 11 tutob las 12 sa udto. Programa para sa mga kabataan sa Negros Occidental kag Bacolod nga nagahatag sang bugal kag programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon. Salawat akong inyong radio host. This is Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,